Ginmando sang trial chamber sa International Criminal Court nga i-freeze ang kwarta nga dala ni former President Rodrigo Duterte sang gindakop sa sadtong 2025. Sunod sa defense lawyer nga si Peter Haynes, ginsunod sang chamber ang request ang prosecution nga i-freeze ang among kwarta. Nagmando pa ng korte sa registry nga maghatag sang inventory sang items nga nakuha kay Duterte sang among tion. Wala gin sa publiko kung pilang kwarta ni Duterte sa ginaresto sa Ninoy Aquino International Airport sang Marso 2025 kag gindala sa ICC detention facility sa The Hague, Netherlands. Sandig naman sa ICC registry, nagapabili ng cash sa kustodiya sang Chief Custody Officer sang Detention Center. Naghingyo man ang prosecution sa korte nga hatagan sila sang access sa pilang items nga nakumpiskar kay Duterte sang gindakop ini lakip na ang pilang mga yabi. Ginklaro man sa team ni Duterte nga wala nila ginapamatukan ang request ng prosecution apang ginplastar nila nga wala sang bastante nga rason ang pag-request ng access sa mga yabi. Gintawag ni Haynes ang request ng prosecution nga isa ka-fishing expedition bangod wala sang basihan nga iangot ang mga yabi sang ginaaligan nga ginhimo nga krimen. Matandaan nga nagapatubang si Duterte sang 3 counts and crimes against humanity bangod sa iya kontrobersal nga drug war. Napasaka na ang kaso sa full-blown na trial nga natalana nga magsugod sa palabuton nga Nobyembre 30.